Jerry Treñas nagpakita sang suporta kay presidential aspirant VP Leni Robredo sa ginhiwat nga press conference. Kag syudad sang Iloilo ginapanan-aw nga mangin esports capital sang pungsod Pilipinas sa tuig 2023. Ginpasalamatan ni Mayor Treñas ang kabubuton kag suporta ni presidential aspirant VP Leni Robredo para sa syudad sang Iloilo. Nagapamatuod diri ang pagpadala sang masobra 5,000 ka mga kahon sang COVID-19 kits. Prioridad kapag ausaron ang mga kahon sang COVID-19 kits para sa mga COVID patients nga yara sa mga ospital. Suno sa alkalde, kinahanglan sang pungsod Pilipinas, ang mga lider kaangay na lang ni Robredo nga may maayo nga tagipusoon kag nagaulikid sa mga lubos nga nagakinahanglan. This pandemic did not only test our resilience as a people, but it has also revealed the contrasting strength and weaknesses of public officials. The management of the pandemic in our country leaves much to be desired. However, despite the responses of the national government to address the needs of the Filipinos, there are a few leaders who stood out and have shown reassuring virtue in the fight against this pandemic. VP Leni Robredo is obviously one of them. Challenging times like this are opportunities for us, public officials, to show our unyielding courage in the face of adversity, launch programs that will bring about significant changes in our society, and prove that we are indeed worthy of the trust and confidence of our constituents. Magluwas diri nagpasalig man nga magahatag sang libre nga konsultasyon ang mga volunteer doctors sang organisasyon nga Doctors for Leni. Nagsuksok man sang duag rosas ang mga kakampinks, lakip na ang mga miyembro sang Pink na Langga o kon kilala sa tawag nga Youth for Leni sa ginhiwat nga caravan para kay Robredo. Ini nagapakita lang sa tion sang pandemya. Ang mga sektor sa patag sang medisina ang nagabinuligay agud mahagan-hagan man ang kaso sang COVID-19. Plastado na ang mga programa kag aktibidad nga gindihon sang Iloilo City Sports Development Division. Inikadungan sa ginhiwat nga sinapol ni Mayor Jerry Treñas kaupod si Jomar Montehermoso. Ginlatag sang grupo ang roadmap kag mga programa nga ila pagapatuman sa tinutuyo nga ang syudad sang Iloilo mangin esports capital sa pungsod Pilipinas sa tuig 2023. Ginpahayag ni Rain Dayot katapos ng Iloilo City Sports Development Division nga handa na ang ila talatapan sa pag-akomodar kag train sa mga Ilonggo athletes sa patag sang esports. Our office took initiative gid na iduso gid ang esports sa aton mga Ilonggos. Of course, kaupod naton diri si Mr. Francis Chu, pioneer gid or leader gid sa esports committee diri sa city, no. So way back 2019 we conducted ang aton esports event during sa Charter Day naton nga celebration, and nag-level up kita sa aton nga dinagyang esports festival. So makita naton sa mga events nga amo sina nga damo kita, no, athletes diri, and of course damo man fans coming from different places. So makonsider naton ini nga national event na, and paagi sa event nga amo sini makaspur up kita sang tourism sa aton nga syudad, as well as ang mga businesses nato, no, naging active. Matandaan sa nakaligad nga tuig, nagpakita sang bugos nga suporta si Mayor Treñas sa ginhiwat nga esports competition. Sige-sige ang aton nga pag-promote sang esports through online naton nga mga tournaments. Kaya syempre despite sang pandemic, gusto man naton iduso gyapon ang esports, so we conducted various online tournaments. So we have Mobile Legends, nakaagi man kita sang Wild Rift. Humalin sang una, suportado sang alkalde ang mga programa para sa mga pamatanon nga nagahatag sang oportunidad nga mangin esports player kag makahampang sa pungsod Pilipinas pati na sa international nga level. Ang esports among isa ka sikat nga online gaming kag pila lang sa mga kilala nga sa isang esports amo ang paghampang sang League of Legends, Wild Rift, Call of Duty, Mobile Legends o kon ML, Counter-Strike kag iban pa. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.